Gindula sang Iloilo Provincial Government ang kahangawa sang publiko kasunod sang pagluntad sang linog sang gabi sang Marso 2, 2026. Ang among nga linog may kabaskugon nga magnitude 4.8 kagang sentro yara sa Gimbal. Sa interview sang Bomba Radio kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iyagin pahayag nga may mga minor crack lang nga na-record kag wala sa nakitaan nga major damage sa mga building kag iban pa nga mga estruktura sa palibot sang probinsya sang Iloilo. Suno kay Salinas, napaidalom naman sa assessment ang Iloilo Provincial Capital kag wala sa nakitaan nga bago nga cracks, gani wala man sang dapat kabalakan ang mga empleyado kag mga tawo nga nagatransact sa mga opisina sa Kapitolyo. Pahayag ni Salinas, mapag-on ang building sang Capitol bangod masarangan sini atubangon ang tubtob sa intensity 8 nga linog. Wala gid man sing mga may major damage gid sa mga structures naton, even though sa bisan dito sa mga epicenters naton, minimal ang damage. Wala man gid sing nag-report sa amon nga may major damage dito. Kag sa aton provincial capital, nagkandak magita sang rapid visual assessments of damages sa structure. It turned out structurally stable ang aton provincial capital building, kag ang structural integrity niya still intact kag na-sustain gid sang nagkandak sang rapid visual assessments ang aton mga engineers. Si retired Police Colonel Cornelio Salinas.